Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental, kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa ato mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Action Reports, Afternoon Edition. Today is Wednesday, Merkulis itama ka-aksyon nga presentation sang inyo palatuntunan Action Reports Afternoon Edition. Subong adlaw sa aton Today in History, duha ka mga presidente ang aton mangin tupiko, ang 9 kag ang 10 presidents sang pungsod sa Pilipinas. Unaon naton mga ka-aksyon ining ikasam nga presidente sang pungsod Pilipinas, amo ni si Anay Presidente Diosdado Pangan Macapagal. Langod mga ka-aksyon, subong nga adlaw sa itong 1910, September 28, 1910, gimbunag mga ka-aksyon si Diosdado Pangan Macapagal sa Lubao, Pampanga. Kilala bilang tawag nga poor boy from Lubal. O kung Lubao, si Macapagal ang nagtapos ang kurso nga abogasya sa University of Santo Tomas sa buligman sang iya mismo nga abyan. Kag sang 1936, iri nagpanguna sa bar examination nga may score nga 89.95%. Si Anay Presidente Macapagal ang nakakuha man sang iya kurso nga Masters of Laws sang 1941 kag Doctor of Civil Law sang 1947. Nag-eskwela man ini sang Doctorate in Economics sang 1957. Damo man maka-aksyon sa mga layi nga permahan ining si Anay Presidente Diosdado Macapagal. Kalakip na ang Land Reform Program in Agricultural Land Reform Code of 1963. Agod nga batuan ang ginatawag nga mass poverty o kontuman nga kapigadohon. Ay kadwa naman mga ka-aksyon nga aton mangin tupiko sa nisaton nga pagpangalagad. Amo naman ang ikanapulo nga presidente sa pungsod Pilipinas nga si Anay Presidente Ferdinand Edralin Marcos. Sama ng ginakabig nga longest president to stay in office. Kag nagtaliwan sadtong Setyembre 28, 1989. September 28, 1989, napatay ining si Marcos Macaagson sa edad nga 72 bangod sa balatian sa kidney sa iya korason kag lungs inisa ang nagtaliwan sa Honolulu, Hawaii sang sila ang nagpalagyo kung abi nga nag-exile padulong sa Hawaii matapos man nga ginapapanaog ni sa pwesto sang People Power Revolution. Ini mga ka-aksyon gibutang sa isa ka private mausoleum ang iya nga bangkay sa Budo and Temple sa isla sang Oahu. Kag masamig ginabisitahan sang iya nga mga pamilya, kalakip man ang mga political allies kag iya man nga mga abyan. Sang uli mga ka-aksyon, ang bangkay ni Marcos ang ginbalik diri sa Pilipinas. Ginsulod ini sa isa ka refrigerated crib gindala sa Ilocos Norte. Tubtub sang Nobyembre 18, 2016, ini ang sang uli ginlubong sa libingan ng mga bayani sa Taguig Metro, Manila. Naibalo naman sang Pebrero 21, 1986, las 9 sang gabi sa tunga-tunga sang People Power Revolt, ang pamilya ni Marcos ang nagpalagyo sa kaya sa isa ka Safety 4 Sikorsky H-3E helicopter sa Clark Air Base sa Angeles, Pampanga, about 83 kilometers gikan naman sa Metro Manila. Angkis pa manining nga nagsakay sa US Air Force C-130 planes bound sa Anderson Air Force Base sa Guam, kag sang uli maka-aksyon nagpadulong sa Hawaii kung saan nagabot si Marcos dito February 26, 1986.
Aksyon John Diaz sa Action Reports Afternoon Edition. Mayong hapon na kung inyalagad sa kanginanakson John Diaz. Welcome sa Action Reports Afternoon Edition. Mga ka-aksyon, 88 days na lang antes ang adlaw sang Pasko. Kag 95 days na lang antes ang tuig 2023. Aksyon John Diaz. Balita nga patas. Diri kita sa ton mga nagapanguna ng mga pangulong dinalan. Kagkaroon sa atong Pangulong dinala. Nano ba lang mga bolo-balita nga dapat inyo bantayan diri man sa aton nga pagpangalagad subong nga daw sa aton naman nga headline number 1 na nagsungka sa kapulisan. Mga ka-aksyon, isa ka ginaligar miyembro sa Communist Terrorist Group ang nagsungka naman sa mga kapulisan. Pinaagi sa Regional Mobile Force Battalion 6. Ini nagluntad sa bahin sa Barangay Lukutan sa sulad sang Kabangkalan kahapon Setyembre o kung tinilikdan nga adlaw Setyembre 26, 2022. Pero nakompirmar ang report nga isa gidman ka miyembro sang mga rebelde nga grupo kahapon Setyembre 27 matapos ang gipatigayon nga evaluation. Ini mga ka-aksyon ang ginkilala ni Police Lieutenant Colonel Joel Siga Garcia, ang Force Commander ng Regional Mobile Force Battalion 6 nga ang nagsungka mo si Edgar Millares alias Ka Edgar, 58 anyos, kag residente sa Barangay Lukutan sa sudad sang Kabangkalan. Iambal din ni Garcia ining si Ka Edgar sa miyembro sang Squad 1 Nissan Platoon sang Southwest Front sang Kumiteng Rion Negros, Cebu, Bohol, Siquijor. Wala labot din sa pagsungka yung kaugalingon. Ginabalik yaman sa sabak sang gobyerno ang iyang armas nga isa ka 12 GA homemade shotgun nga may duha ka mga bala mga ka-aksyon. Ini naging posible man bangod sang 1st Negros Occidental Provincial Mobile Force Company, ang Regional Intelligence Unit 6 kag Provincial Intelligence Unit, kaupod man ang Kabangkalan City PNP. Sa ito naman nga headline number 2, drug test ginapatigayon. Ang Negros Occidental Police Provincial Office makaaksyon sa gihapon padayon nga nagakandak sa ginatawag naton nga mandatory kag random drug test. Kapon nga adlaw na tiyempuan ginaton digto sa Nocpo sa Camp Alfredo Montelibano sa Barangay Sefania diri sa Bacolod City ang pagpatigayon sang mandatory monthly drug testing nga inigin patigayon sa Provincial Crime Laboratory. Mga 117 ka mga uniform and non-uniform personnel agin pa'y dalom kapon sa mandatory drug test. Ang resulta aton hulaton aton nga bantayan. Labi na nga sa tion mga ka-aksyon nga magpositibong isa diri ka police personnel ini ginapay dalom sa nagkakaigo og nga investigasyon agod mapamatud-an kung bala ini involved gid man sa illegal nga droga kung nagagulo gamit lang. Pero most likely pinakatinutuyo ginadiri isang aton nga mga kapulisan nga masiguro mga ka-aksyon nga wala sang sinuman nga police personnel nga nagagamit sang illegal nga droga bilang man kabahin sang ilang internal cleansing. Sa ito naman nga headline number 3, balita nga gadulong ni aksyon balita nga gadulong ni aksyon Dale Salazar. Si Bacolod City Councilor M. Ang nagapangabay sa 61 ka mga water refilling station. Ang iladari nga ayo temporarily untaton anay ang inyong operasyon kay tiko mo na to kiban, wala ka mo sang sanitary permit, wala man ka mo sang business permit. Ay nagpinagustos laylay yata na. Ti kung magamo sini dire ko wala ka sanitary permit, buti nga wala ka nag-agi sa pagproseso sa pag-check dira sang imo quality, sang imo ginabaligya dira nga tubig. Basi may mga bakterya na nga do ginapulo pa walaan ta lang ni. Amuning problema blas Pinoy no kung saan o gani magtuhaw ang isa ka kaso, isa ka problema, then that's the time that we'll be able to create a certain policy or do certain action about it. Manakit-ang ko na gani mo anong una, layi o kung problema. Supposedly dapat layi kay ginatawag naton proactive action ina. Pero kung okay man isubong nga amuning ginapauntat naton para at least hindi na magdamo pang mahalitan la. Kabalo kati, may 5 nga daan ka mga confirmed nga record na sang cholera diri sa may probinsya sang Negros Occidental. Diri sa Bacolod City may confirmed case man. Though this one is not that alarming, pero tinutuyo ta sini diri kaya hindi na bala mag-laptop pa kiti kung mag-amo lang sini
Damo ka na violation, sige kay mo ya dire operate una wala kay sanitary permit, tubig pang ginabaligyan da. Kadua wala kay business permit, sige ka lang yung negosyo kay mo ya gabayad dira sa syudad. Radyo. Dugay man mga kaaksyon, gina-confirm na itong report nga may isa ka vehicular accident nga nagduntad sa northern portion sa Negros Occidental. Subong gid lang mga adlaw dong balita naton diri do subo-subo ito natabo sa driver sa motorsiklo. Ang information nga aton nga nabaton ang involved sa sining nga vehicular accident mga kaaksyon mismo ang patrol car sang kapulisan. Radyo. Ano ni tabo ni yagi ni ko nakapatrol ka pulis na ano ang eksena, paano natabo ang aksidente nga naglabot sa punto nga mo gini kabaskog ang impact kita ko do laban gid sa guba tong uluhan sang sining patrol car ho. Sige, check na bito kay dugay ang detalye sa mga kaaksyon diri sa gihapon sa aton nga pagpangalagad. Aksyon Johnny Diaz. Balita nga patas. Aksyon Radyo. Mayong hapon Luzon, Visayas kag Mindanao. Welcome sa aton nga pagpangalaga dining Action Reports Afternoon Edition. Miyerkules kita, September 28, 2022. Subong hapon liwat naman kita mga dulong sa inyo sa pila ka mga bago madalagko nga mga balita nga natipon sa aton mga Action Unit Reporters. Aton Action Correspondent, handang-handa na nga magdulong sa mga balita sa dili gid lamang madugay sa kinaanda na kong inyo alagad sa kahanginan. Action John Diaz, tub-tub kita. Lasay subong nga gabi, stay put ka madara mga kaaksyon. Relax ka madara, kaming bahala sa mga balita subong nga hapon. Aksyon Johnny Diaz. Balita nga patas. Kumusta ka madara? Kumusta itong mga tagpalamati nationwide? Aton nga mga suki sa kahanginan sa 61 ka mga kabaranggayan diri sa Banwa sang Bacolod, sa 31 ka mga Banwa kag syudad sa probinsya sa Negros Occidental. Maraming panahon subong hapon, hopefully magtayuyo na ini. Dili tani magsado ka ulan gid, kay tikis aga pangita man ti sa ulan, binakonperte ka pa ang sang panahon. Pero hopefully subong adlaw mangin manayan-naya ang aton nga panyempo mga kaakson. Ani stay put ka madara ha. Ani bahala subong sa pagdulong sa mga balita. Orantes pa man ang tanan ibalo nato ng pinakagulang nga sitwasyon sa palibot sa syudad sa Bacolod. Upod nato ng ato naman nga Patrol 1 Bravado Patrol. Upod naton si Aksyon Eden Aboso. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Eden, maayong hapon. Mga operasyon dyan, kahit sa kanan natin, yung aksyon na matamat na, nga nagadamo, nagid ang mga tao, equivalent man ang kadamuon sang salakyan, aksyon dyan. Amo ni nga mga inoras, tungod nga nagapaisog-isog na lang didungan. Pagsugisog sa, dinasukanay? Oo, sinuuna ulo, bala ng buli. Sana Basta makauna ulo, importante una ulo, kaya kung magbuhan, kagid man sa lawas, una kaya, isa tayo may sala. Kung si Papang pagani, basta gani kung makasulod ng ulo, ang lawas madalansay na niya. Sana Kita mo lang, ang mga natudlo, isa pa. Ako mo na ginatudlo ni Papang. At yakto man na kayo kung makasulod ng ulo, but sa lingon igo-igo na nasa Aksyon na Eden. Sana Kaya mo gito, do makibot ka wala aksyon dyan, nga do, pero tigid ka damo, yung salakyan sa Bacolod, imo sa tatlo kabilog. Gani. Sige, ang kay kay Papang Papang 5. Imo daan pulo. Sana Yawan pa tugong ba? Mahal gasolina, Dan. Ting ibang ginatago-tago, talang kay medyo mahal ang gasolina eh. Hindi man pwede nga gamiton, tatanan. Tugo-tugoon, talang ibang kay makadugang, panakunan Aksyon Eden sa traffic sa dalan. Yes, correct aksyon dyan, do, hindi na tamatingala, sooner or later, na mapares na ni sa Luzon area nga may coding sila pala sa plaka. Oo, nga kung ano lang pwede kagwa ang salakyan. Tikabay pa, hindi ta pa afford ang isang sakyan. Hosto. Sana Pero si... Yawan nga pang sugat, kag kapang dulo, si Papang Rickson, ko mo na matabo, no? Oo, gani kasi si Papang do gadisenyo na sa salakyan kay tikon traffic bla. Mabala sa hangin bla mo kuno traffic yang si Yolanda ya butangan niya pakpak para kung traffic te pwede lang siya kalupad. Pero amo gina matabo. Sana Amo gina matabo action dyan kay ginabigid makibot ka bala kay bisan ang mga parking area sa mga mall subong. Pero tiga gutok kaya mo maayos na lang ni gani subong sa diri sa mall sa may reclamation area. Di may valley parking sila, ti bayad ka lang na 100 pesos, hindi ka na magsige ka libot-libot, kagpaugat ka maugtas Bilin mo na lang, convenient sa mo bayad ka lang sa kagatos,
Pagwa mo, duhol mo na resibo ang ginatag nila. Sila naman tumakuha. Hindi ka na yan magpagutok ang magpadasok da. Kaya mo na action dyan mo ang kakapoy bala. Magdala ka sa lakyan kaya libog ang ulo mo, especially sa parkingan. Kaya mo good luck na lang ni mag-abot ang October 1 kay kabalo naman kita nga medyo madamo-damo naman yung mga bisita. May pila ka mga dalan nga ipang sira. Mag-start gid ang October 1 kay may ari sa piyak nga venue, may amo na ding event sa piyak, may amo naman nga event kuan gini do medyo traffic gini mabalon gid dapat sang pasensya gid ya ang aton sining mga motorista ang iban nga ni pilio na lang ang magsakay na lang jeep kaysa nga magugtas pa da kag basi makakos pa sang duga nga traffic kung magpinagusto man. Mind you lang sa mga motorista ni naton kung hindi gani pwede pagparkingan, hindi gid pagparkingan kay iban action dyan ang rason nila, di ba? Example, may signage nga no parking. Malapaw lang sila gamay sa no parking, di na sila ma-parking. Timayo ginang mga desisyon kay anan ka lang rasonan ka lang nila nga pwede na daya kay araman sa likod ang signage nga no parking. Hindi na ya pwede kay kung 4 lanes parkingan sang piyak mo na lang 2 lanes madinaguso naman ang mga salakyan ti kabudlay na iya kay mas magbugat ang dalagan sa trapiko dugay paklambot sa imo ang kantuan maubos pa pasensya sang pila naton ka mga ka-action. Pero sa mga hapon wala gid man nagtudo sinking init pero at the same time wala man nagsanag-sanag kay dumagalumon sa gihapon aton kalangitan kay ginan nagtulotalithe pero naguntat man gay nga gaw subong ang mga ka-action naton especially mga nagamotor kay base dugay-dugay kibuto naman kita sang pag-ulan-ulan kabay pa hindi lang para kahingagaw sila pa uli kay may pila pa makadala noon kung gabi kag dugamol ang ulan-ulan medyo dulong wala sa proper signage ang wala pa kayo nga dalan. Especially ang ginapamangkot subong tadlong man ang simento kadalan wala man sang guba gintungtungan naman ka asfalto amo ginaginaugtasan sa iban nga mga action kay dutay gamay especially kung motor hindi tupong ang dalan wala ka makalabay sa simentado tapos ang piyak na asfalto medyo taas maalang-alang lang jutay madanlong matumba gidayon ti sa aton sini mga action hinay-hinay lang gid sa tanan nga pion para kalambot ka man sa imo sini nga destination nga safe and sound sa diri sa may downtown area ti akadamo nagid sang nagalabay din nga mga ka-action nato nagalinakat lang kay nagatan-aw di sa mga baligya sa mga kiosko kagang iban diri sa may tubang sang police station 1 may padayon pa ginakayo nga mga kiosko in preparation man sa pagbukas ni tanan sa October 1. Excited nang tanan na do kadamo gali nakita naton nga mga nagabiyahe halin dito sa isla sang Panay padulong diri at the same time ang diri gapakadto man didto ti do ayos gini ang kuan ang biyahe nila ni Sir Frank Carbon pero ti amo ning nahulat sa mga pasahero ang anunsyo man kaya base may pagsaka naman sa palitihan sang fast track. Kadamo naman sa estudyante nga nagapauli sa sining mga inoras diri sa may biyahe sa Central Market medyo gutok-gutok tungod nga nagplastar na sa mga baligya ang mga vendors lapaw naman sa designated area lang nila kung tani pero tida sila man maubos sila baligya especially mga nagahapit dira mabakal sang sudan para naman sa sining gabi. Observation report sa sa patrol, Action Eden Aboso. Una sa balita na sa Action sa Bacolod, Action Radyo. Action Reports, Afternoon Edition. Action! Salamat gid sa report ni Action Eden Aboso sa patrol. Hina ko rin ang sitwasyon sa palibot sang syudad. Langadaan blas may plaza publika paglabay naton sang temprano kay ina pa na plasta na gid man mong mga kiosko may mga kabayan na gid pang butang. No, medyo amat-amat nga nagakitid ang dalay. Most probably, wala pa magid man nakapagwablas ang traffic plan. Namit tali kong plastado na ang traffic plan kay mabalaan naton kay starting October 1. Sugod na ang ginatawag naton nga Mascara Festival. Dito by 30 gani. May ara na kick-off mong no sang 2022 Mascara Festival. We do hope na nga makabalo na lang publiko regarding sa traffic plan ngayon base pa lang man maprobahan na sa sanggol ng panglungsod ang gin-endorso, gin-recommendar nga traffic plan kung na-scrutinize nila sa gusto and they have seen man nga wala problema. Hopefully no maprobahan na ni kay para aware ang mga riding public. Kabalo kita based on experience for so long na mga ka-action sa kada tuig may maskara pero tigid ang kabugaton ng trapiko and at least kung people were able
able to see and know kung di na pwede nila malabyan para mabalaan nila man kung di na pwede nila dapat ikawan. At least aware na sila nga daan, hindi na tila mag-create pa blas ang problema, hindi na mag-init ang ulo sa iba. Ilabi na ang maipit sa lakat sa trapiko, sa riyon sang kahaponanon. Ilabi na may klase na gyapon Bisan ka pista tadiya for 23 days, ang klase ay nagauntat, no? Classes are still ongoing despite may mga activities na ginakandak sa palibot sang syudad sang Bacolod on weekdays, except for weekend probably. Pero for weekdays, sige-sige ginagapon. And kung may klase, ekspektaron na ginaguso ang mga salakyan sa dalanon. So dapat may proper gate nga traffic management. And we wanted to see kung ano na mga kaakson. Tatamyaw lang ko ng mga first year political science students ka University of St. Lazal. Alam ko na mayor si Kyle Villeza. Salamat gidakson dyan. Aling dala sa mapisan kong estudyante sa unaw si Yuval Capablanca Adera. Naga-monitor gid sila. Yung tanan ng mga students nila sa USLS, mga political science students. Good afternoon sa inyong tanan. Happy lang nga pag-monitor diri sa itong pagpangalagay. Action Radio Philippines Standard Time na 5:28 na. Ang dugang pa nga mga balita nga atong gimpreparado diri sa inyo. Bantayan mga ka-action sa itong pagbalik. Stand by! The COVID-19 Global. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Action Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanakaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, undinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga gisuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga student
nang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsige complain bali instead na mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iban yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang ginahatag sang God. Kuan sa nga mga ayo sa ginabakal silpon kay ini ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic tiya mo na ginhalay ko sa katulod di ko nag-intra di nagsiling pa sa gana nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si ma-intra ko try lang kay basi kaluyan si Marga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya tiya mo na guro sir madamo kay salamat sa inyo nga ng muna kag Jan Diaz kag sa tanang ina-invite ko lang no nga kabay ka kaluyan si Marga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang si Leonagres laparan ng buligan ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyong promo basi sila naman ang malawagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaog. Sa maulamon nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangat sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kag-iban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig pirmi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures, and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue.
For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iban yung mga bata man niya mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ginhatag sang ni God. Kuan sa nga mga ayo sa ginubakal silpur kay ini ko pasig siya napili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man yat sige lang pang kay pasig kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic
Tiya mo na ginhalay ko sa katulod di ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gana nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si ma-intra. Ko try lang kay basi kaloyan si Malga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Tiya mo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyo madua ng mamuna. Kay 5:42, pabalik diri sa aton nga pagpangalagad diri sa Action Reports Afternoon Edition. May hapon dira kay Ma'am Ana Sinoro, kay Mayet Julian. Good afternoon dira sa imo Ma'am Elvera Hilogo. May hapon man happy anniversary gali wedding anniversary kay Doc Matt Mayo kay Ma'am Star Mayo sa Minnesota, USA. Ma'am Homa Lumina, good afternoon. Sir Jory Nepomuceno, may hapon dira kay Ma'am Yvonne Vocher. May hapon dira sa inyo tanan, no? Kay Ma'am Helen Esco Sareta, good afternoon, watching from Murcia. Ara man si Sir Roland Suwange, si Ma'am Elizabeth Gamala, naga-monitor gid sa aton nga pagpangalagad. Uy, si Ribak, ara man, naga-monitor gid. Good afternoon dira si Mori Black sa may barangay Talakdan. Oy, taga Talakdan ka sa Kawayan. Roses Cotito Raimundo, may hapon dira ginatamyaw na magulang bala nga si Roxanne Raimundo. Happy birthday gid, no? Paborito yung ikunong Action Radio mo. Yes, ay maka-action, i-check na report ni Action Dale Salazar kumo nga si Bacolod City Councilor M. Ang suportado yan iblang panawagan nga dapat ang mga water refilling station do 61 isla kabilog na wala sa mga sanitary permit kag wala sa business permit temporarily untat kawanay sa nako suportado kuman basta lang sa kaayuhan ha. Action Radio City Hall Report. Sa detalye niyo siniupod nato si Action Dale Salazar. Action Dale, mayang hapon. Action dyan, si Councilor M. Ang amo siya ang nag-author sa resolution na nagapangabay sa Bacolod City Health Office na magpatigayon sa inspection sa mga water refilling stations diri sa mga syudad matapos na na-record ang first cholera case pero recovered na. Sa reaksyon niya, matapos na tigin intensify sa station ilang nga operation na ang inspection sa siniyasay sa negosyo kag natutiban nga may 61 ka mga negosyo nga wala sa sanitary permit kag business permit. Nagaupo diri si Councilor M sa pagpangabay no ning mga natungdan nga mga negosyante nga kung nahim on process pa o kung nagapadayon sa pagproseso sa ilang nga mga permit dapat angay mag-untat sila sa pag-operate sa pagbaligya or pag-supply sa tubig sa ilang sining nga lugar. Din pahayag ni Ang iyan na ginatugyan sa natungdan nga mga officers sa BGC kang isang Permits and Licensing Division hag sa may City Legal Office ang pagpatuman sa nagakaigong nga tikam batok sining mga negosyo nga wala sang permit. Ginaabi-abi man ni Councilor M ang tikang sa Bacolod CHO ang sa gindusol sa nga resolution nga nagapangabay sa inspeksyon sa mga water refilling stations sa diri sa mga syudad. Para sa konsehal action dyan, sunod siya ang tubig daw hindi niya isa kabayo nga pwede mo lang masulog kag mauba daw nga tubig ti ginainom, gina-ingest according sa iya kag concern diri ang ikaayong lawas sa publiko. Sa datos sang CHO sa 142 ka mga water refilling stations nga na-inspect, may 81 diri ang compliant o kung meron sang business permit kag 61 naman ang wala sa nagakaigo nga dokumento. Haring tingog ni Bacolod Councilor M. Ang. Sa aton mga implementing agencies, offices sa aton city government, ang business permits, ang aton sanitary office sa CHO, to impose the legal kung anong dapat nga himuon sa ila kag anong mga requirements nga dapat i-comply nila. It's good that gin-actionan na dayon ang aton resolution so that ma-determine tagid kung diin sini sa mga naga-operate ang nga mga water filling stations ang wala sa mga nagakaigo nga mga permits and specifically ang sanitary permit ang pinaka-importante kay imagine so dyan lamang sa tingog kag reaksyon di ba Bacolod Councilor M. Apisar nga hindi na siya yung chairman or chairperson sa Committee on Health tingaton sa mga konsehal mera man sang mga kinamatarong nga mag-file sa resolution apisara nga hindi connected sa ila komitiba ang natungdan nga issue sang tinalikdan pa nga mga administration siya niya nag-servisan tumana
bilang chairwoman sang Committee on Health. Amin nga balita ginadorong sa inyo sang Santon Plus Gold mga ka-aksyon na isa ka food supplement nga effective kung badamo sang hatag nga health benefits. Santon Plus Gold. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa aming din. Sa Alikan sa Bacolod City Hall ang ka-aksyon nyo, Action David Salazar. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod Action Radio. Action Radio City Hall Report. Action Radio. Salamat gid sa report ni Action Dale Salazar gikan naman sa Bacolod City Government Center. Kinangan nga naton ang linya sa aton nga resource person kay anyway nag-feedback na siya. Pero sige lang, dugay-dugay balikan sa mga kakson. For the meantime, ang balita regarding sa aksidente involve ang patrol cars sa isa ka kapulisan. Ina-check nato na base dugay-dugay man kopo na naton ang investigador o mismo ang hepe sa natungdan nga police station. Standby ka mo mga diri sa atong pagbalik diri sa Action Reports Afternoon Edition. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingala mo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Sod binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapating nga makaluwas sa ila nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan,
dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga nag-trap dito or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isaglit sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been... Action Radio Philippine Standard Time na 5:56 na. Good afternoon dira liwata kay Ters Vergara Sancho. Mga kababayan, kinalakinan kagkatunga-tungaan sa pagpauli sa inyo tag sa kamapurian indigid pagalipatan nga dapat tinduan ang kalawasan, magpanibin magilamos o kung mas maayo kung magpaligo mga kaakson, pero dapat gamiton nga habon 100%. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life.
magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasay. Eksepto lang si Police Lieutenant Colonel Jesus Misahon ang hepe sang San Carlos City PNP regarding sa report nga may ara vehicular accident involving ang ilang mobile patrol Hilux. May po si Sir Misahon, kaya mo ning hepe nga gasabat sa tawag. Iba wala kid. Sir, good afternoon. Si Action John sa Action Radio Bacolod, sir. Good afternoon, Action Jan. Yes, sir. Good afternoon. Thank you, gid sir, sa pag-answer sa aton nga call. Sir, confirm ta lang, may accident ka natabo kaina sa area sa San de Socorro, Barangay Punao? Yes, mga alauna 16 sang subong hapon. May incident na natabo to, involved ang aton nga mobile patrol. Okay. Tagang isa ka motorcycle. Ang sa San de Socorro National Highway, Barangay Punao, San Carlos City, Negros Occidental. Highway rin ang victim na to, amo ni si Roy Valiente, 35 years old, taga East Avenue, Street, Escalante City, Negros Occidental. Okay. Ano natabo, sir? Ang mobile patrolling ni aton tropa dira sa area sang Itanol kag sa Kasolda ba sa may kuha ng solar, kaya ginapalibutan, ginaparubingan ko na daming kadadlaw. Pagpuli na nila, nag-overtake na ng aton mobile patrol sa tricycle, and then kay kusog ang ulan, nakita sa punta nga may gabagos po nga motor, pag prino ya, nag-swerve na ni ang aton nga mobile patrol, that's why nga nabungguan niya gid ang motor. Okay. Kaya pag brake niya, tungkol sa basaang kalsada, kaya may mga lutak pa sa kalsada, kay halin na sa may Itanol, pagwa sa may ilang crossing gid ba dagit sa may crossing sa Itanol, may mga lutak-lutak pa dira, pag prino ya nag-swerve ang mobile patrol. So that is why nag-bump gisa sa motor. Kumbaga sir, pag overtake ya gali sir, nalapawan niya na tong motor, galing kayo nalang-alang. Nalang-alangan pag prino ya, na may motor mga gabagos-bos, di mo maklaro kay gaulan mo, gusto ulan. Oo. Magina mga launa ginati pag prino ya nag-swerve kuno ang yang patrol. So nagbanggi sa motorcycle to. Dari sa passenger side nagbunggo sir ang motor? Oo, passenger side. Okay. Sir, ang motor siya naman isa wala sa angkas. Siya lang isa. Ang driver rather, si Roy Valiente. Si Roy. Si Roy Valiente. Wala sa angkas, pero may mga helmet na siya sir or ano? Oo, may helmet man siya. May helmet man siya. I don't know kung nakasuksok sa helmet siya. Pag abot naman to ang helmet ara sa dalo mo, tis mabaw to sa naglupad sa motor mo. Pagkabunggo ya. Okay, layo galing ang tagba niya sir. Oo, layo nga naglupad sa motor gid. Anong mga injuries niya sir? Wala pa ko kakuan sa banggi ato pa sa ospital. Ginakuha pa to sang aton traffic investigator ang result sang doktor. Pero kamusta ang medical bulletin niya sir ni Valiente sir? Pag abot to, na dead on arrival sa. Patay gali ining si Valiente. Anong trabaho yan ni Sir Rao? Balikwan sa tricycle, obra sa tricycle, pero nagkuhan sa motor, baligya sa motor. Okay. Do ahente siya? Oo, do mo na siguro ang iyang trabaho. Anyway, ining driver sir, police ni sang inyo nga aga-drive sang patrol that time policeman amo ni si John Mil Nieves. Di casual na siya, kaya ang city naghatag na siya sang casual nga mo-maintain sa mobile patrol while wala pa naton over gid bala sa naara naman sa amon ang police station pero wala pa bala na plaster ang papilis nga inugton over na sa amon ang mobile patrol pero ara na sa amon ang mobile patrol pero ang hinimo sa LGU para ang mobile patrol ma-maintain gid yan naghatag sila sang casual nga ma-maintain sa salakyan. Okay, do kumbaga sa Ilaya sir nakaangot empleyado ya kasyudad. Intero sa syudad casual nila. Okay. Tapos siya nagamaneho. Pero most likely, sir, kada may mga checkpoint si Nieves, ginman na nag-drive. Checkpoint? Hindi. Ang kunang iyas ang pinting mobile na to patrol, kung mahatag na sa aton nga gini nga ara ng taan complete sa papilis, nga na-donate na sa aton, police na nag-drive. Okay. Pero this time, sir, kay naglakat to, may mga sakay man sir nga police personnel ang mobile patrol niyo, sir? May ara kay garubing sila. Duha man ka tropa ta ang nagasakay. Okay. Pero anyway, ma-extend maguro help, sir, ang PNP diri sa victim. Okay, kompleto man siya sa insurance ni KDSI, isang insurance ni sini. May TPL man siya kag TPPD ng
third party liability kag ang ang TTD gani para sa motor kung may nadisgrasyahan ka. Oo, third party. Third party damage. Oo, bayaran man sang insurance. Okay. So, kompleto man ang aton diri halin sa city, kompleto tan ang iyang insurance niya. Pero ano matabo kay Nieves, sir? Temporarily under custody siya. Ari sa amon custody sa prisuhan namon diri as an SOP kung nakasala sa. O ari sa aton nga custody. Okay. Aton custody. Sige. Sa aton nga pa. Sige, anyway, under investigation pa man ni sir, no? Oo, pero susubong niya ari sa aton custody agda. Okay. Police station ba. Sige. Sir, thank you so much good ha sa imong mga pagsabat. Good afternoon, sir. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Action Reports, Afternoon Edition. Nabatian si Police Lieutenant Colonel Jesus Misahon, ang hepe sa San Carlos City PNP, ginkumpirma niya nga patay ining nabungguan sang ilang Hilux patrol nga subong ara pa ya ang pagpanag-iya sa local government unit pero ginagamit na ka PNP. Pero anyway, we'll check the technicalities regarding this one, mga kaakson. Kung nanugid man na matabo sa ni Dri, no? Subo-subo ni KT patay si Roy Valiente, 35 years old, sang East Avenue, taga-sudad sang Escalante, nagatrabaho sa isa ka motorcycle company. Do ahente ni kuno. Anyway, KT, gabi galing bunok sang ulan dito sa hapon, no, sa may area sang San Carlos. Further updates, details ng mga kaakson, bantayan sa Black News and Public Affairs Program sa Action Radio Bacolod. Action Radio Philippine Standard Time na size 4 na. Inyo na batihan ang kabagusan niya pagmangalagad sa atong palatuntunan Action Reports Afternoon Edition ng Miyerkules kita, Setyembre 28, 2022. Salamat kid sa atong Patrol 1 Brabado Patrol with Action Eden Aboso po dira kay Action Papang Nixon Tahom. Aton nga News Center Action and Defensor Lisay. Din naman sa Studio A Master Control sa technical side. Upod nato ng puwersa ni Action Oliver Pason kag Action Christian James Binares. Standby na sa Aksyon Balita Evening Edition with Aksyon Dale Salazar kag Aksyon ang Defensor Lisay. Kagkaroon sa Aksyon na firing line po naman kay Aksyon Art Tay Hupon. Sa kinaanda na ko naman ang inyo alagad sa kahanginan, Aksyon John Diaz ganagasiling ang katapo sang media magaserbisyo sa inyo sa tion sang kalipay kasubo o kon kabudlayan man. Hindi inihampang-hampang ang amon ang kamatuoran gid lamang. Good luck Philippines, peace to the whole world. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.